Ang agarwood ukon lapnisan ang ginatawag nga the god of all trees. Paano abi kay konsindihan mo ining agarwood tuman kahamot? Ginagamit ini sa mga religious rituals kay may heavenly aroma. Gani, ginagamit ini sa mga insenso sa pagpangamuyo sa nagkalain-laing nga mga relihiyon. May mga sarang ang masabi nagapangita sini kay ginagamit man ini sa paghimo sang luxury perfumes. Ang kada kilo sang agarwood ginabakal sang halin sa 40,000 pesos tubtub 300,000 pesos. May 21 ka mga species ang agarwood nga makit-an sa Southeast Asia. Apat diri endemic ukon diri nagapanubo sa Pilipinas, kag isa na diri ang pinakamahal nga klase, ang Malasensis. Ang natural nga agarwood sang Malasensis halin sa mga century-old trees nagabili sang 450,000 pesos tubtub 1.5 million pesos. Pero ang lapnisan, endangered nga species ang kahoy, hindi pwede mapangutod kag ginakabig nga illegal. Diri sa may barangay Himaya sa Banwa sang Hinigaran, may plantation sang agarwood. Sa may JBF Mana Farm ni Junji Fernandez. Ang anay poultry subong isa na ka agarwood plantation. Poultry. So may 30,000 kami na nga heads nga broiler. Okay. Under kami sa isa ka integrator man for several years. Ti amo ni siya nga ang soil na diri kanami kay halin ni siya sa mga iti sa manok. Kag prior sa amon ni studyhan gid namon. Tinuig gagintun-an ni Junji ang agarwood. Nagpa-Indonesia siya para magkuha sang duga nga ihibalo. Naglantaw sang market para diri. 20 to 30 years ago pa sila nakasugod sa pagpananom sang agarwood didto. Kagang iban nga nagabakal sa ila, chic sa Saudi Arabia. 20 years, 30 years na sila yung may vast plantation dito sila. And ginako lang ay atong gikantuan ko, which is pwede takatagaan sang clips. Ginabakal siya sang several nga sheikh sa Saudi, ginakantuan na siya. So dito ko nakita nga may presyo gid sa gali. So until such time nga siling ko tunan ta. Sa paglagaw ni Junji sa Indonesia, na-meet niya pa ang isa ka persona nga 20 na katuig ngayara sa agarwood business. Minilyon ka rupiya ang balor sang kada kilo sang ginauyatan niya nga agarwood. Ang ini nga chunks sang Malasensis halin sa Thailand, ginsildihan niya kag ginpasimutan sa amon ang kahamot sang aso halin diri. What is used for perfume? Perfumes and incense. So Kuli kung dito ka sa Dubai, magsulod ka to sa mga perfume shop nila, gabutang ginada sila amo ng baho. Ay, Muslim sa. Wapo ko na balay mo ano? Oo. Every Tuesday and Friday and Sunday tuog kami sa balay. Bangod nga may mga puno sang lapnisan nga makit-an sa kabukiran sang Pilipinas, kadamo sa mga foreigners nga nagakadto diri kag nagapamakal sa mga kahoy kag bangod endangered, ginapangdakop sila sang Department of Environment and Natural Resources kun DENR. Ang good is that nga nakabalo kita during time like 2012, 2014, may nagkadto diri sa aton nga mga taga-iban nga lugar like Saudi, Malaysians, Indonesians, Chinese nga nagdala ni siya sang wood, kag ginpakita sa mga lokal ta diri nga mga tawo nga naghambal nga pangitain niyo ko ni bi. So naghambal ang iban o ginatotdan lang na namon, ginauling lang na namon. Didto na nagsugod ang pagpangutod sa mga puno kag nagdamo ang demand kag nagdamo ang nagmanggaranon. Istrikto nga ginaproteksyonan ang ini nga mga puno sang kahoy sa Pilipinas, gani kadamo naman sa mga gindakop kag naaresto. Si Junji ang isa sa 5 ka mga nakakuha sang WICUP o ng Wildlife Culture Permit. May license siya halin sa DNR para makapadamo sa sini nga puno. Siyam niya man kabulan gindepensahan sa among ahensya kung nga pasugtan siya nga magtanom sini. Nagkadto pa mismo ang DNR sa iyang farm para malantaw ang sitwasyon. Subong si Junji, may malapit na sa 500 ka mga puno sang agarwood.
Hindi tanan nga agar tree makaproduce ang agarwood nga ginatawag. Ang ini nga puno kung ma-stress o kung ma-infect, nagaproduce ang oil bilang depensa. Kagang ini nga oil nagaporma sang agarwood. The good thing is that may ginatawag ta nga technology sa mga bago through inoculation or tawag ta nga infusion after 3 years. If ang ini nga kahoy mag-reach sa 20 to 25 cm, pwede na naton infuse sang bakterya. Kay actually ang agar wood is part siya sang agar tree. Kay ang tree is only a host sang agar wood. Correct. Host ni siya sang agar wood. Kay ang agar wood gagawa lang siya as defense mechanism sang kahoy. Naturally, kung hindi ta siya pag-infuse, hindi ta siya pag-injection na ng tinatawag nila do inoculation, pero infusion ina siya. Kung natural growth lang, hindi siya mag-produce ang agar. Kung hindi siya makilatan, masungay sang karbaw, sudlon sang insekto. Okay, the only reason nga once nga na-stress ini siya, nga gin-invade siya, mapagwa sa sang defense mechanism niya. So amo ni siya ang oil nga para mapatay to ang mga bacteria or something like kung ano man ta, no? And ma-create ni siya until such time nga matigay ni amo na ni siya ang agar wood nga ginatawag. Diri na nagahalin ang kahamot sang luxury perfumes kag incense. Ang ini nga essential oil nga ginrab sa amo ni Junji nagabalon sang 55,000 pesos kada 75 ml halin sa Thailand. Hamot-hamot. Perfume like mga high-end like Bulgari, Chanel, nga mga wood or oud nga scent. Isang ilang perfume. No? Kung makita nato ni Jo Malone, very high-end siya katama. And sige sir, i-try ta. Gamay lang ni siya. Wow. So aman mo na siya. Grabe. Amat. Endemic. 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 Tama sa iyan, ha? Oh, got change na. Nga namin, karon maano mo after 30 minutes. Walay tanap siya. Hasta maghapon. Bangod hindi naman tanan nga agar tree may agarwood. May isa ka pa maagi ang ginatawag nga inculate nga sarang maka-infuse ang bacteria sa puno para makaproduce siya sang oil. After 3 years, if ang ilinga kahoy mag-reach sa 20 to 25 cm, pwede na naton infuse sang bakterya. Hindi lang ang kahoy sang agarwood ang mapuslan. Ang dahon sini ginasili nga makabulig paayo sa mga balatian. Ang isa sa mga nagapatubo sang agarwood suno sa kay Junji, nagagamit sang dahon sini para sa tsa, kay ini ang iya ginatudlo nga nakabulig bulong sa iya nga cancer. Pero magluwas nga sarang mangin source ang income ang kahoy. Dako nga bulig kun makatanom sang madamo nga agarwood nga sa karon nagadjutay na bangod sa pagpangutod. Hindi lang agarwood, dugang nga mga puno sang kahoy ang mas kinahanglano na naton karon sa aton nga palibot kaysa sini nga naeksperyensyahan naton nga mga bagyo kag baha resulta sang kakulang sang kahoy sa aton nga palibot. Ang farm ni Junji ang nagaserbi sa buong venue sa pag-educate sa mga pumuluyo sa pagtanom sang agarwood kag ang mga legal implications ini. As well as nga kinanglan tagit sa magtanom sang kahoy Yes. Magrefo kita kay tanawon mo ang tino. Wa ite kabalo kag ang cost sa to is kakulangan gid sang kahoy, especially ang amo ni siya mga native gid sa Pilipinas. No, ma-consider ko na ni kay endemic siya kadugay na ni I think diri sa Pilipinas sa aton. So isa ni siya luwas nga ga-income ka, gabulig ka pa sa nature. Siling nila, ang oil nga halin sa agarwood, though liquid nga gold, mahal ang baklanay. Pero ang pagtanom sang kahoy, sobra pa sa gold. Kay sarang ini makaluwas ang kabuhi nga hindi mabakal sang kwarta. Sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.